Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Oktubre 22, tuig 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor Lisa. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Progresibo nga grupo mag-rally protesta kadungan sa pag-abot ni Presidente Marcos sa Bacolod. Bita, wala sang bag-uhon sa traffic plan tubtub matapos ang Mascara Festival. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, canned sardines makers nanawagan sang 3 pesos nga saka sa presyo. Samtang heart hemorrhage ay ginbatsyag sa napatay nga middleman sa Percy Lapid case. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar. Kag salita niya sa ngaton na mga nagapanguna nga balita lokal. Natala na nga magpatigayon sang peaceful rally ang progresibo nga grupo sa idalom sang Bayan Negros kadungan sa pagkanto ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos sa highlights sang Mascara Festival sa adlaw sang Domingo. Ginpabutyag ni Kilosang Mayo 1 Negros Secretary General Noli Rosales nga wala ginaabi-abi sa mga progresibo nga grupo ang pag-abot sa presidente sa Bacolod sa Bailo. Luyag sa ila grupo nga mapalabot ang ila panawagan nga sulbaron ang problema sa inflation rate, pagpasaka sa sweldo sa mga mamumugon, bangod sa nagapadayon nga pagsaka man sa presyo sang pamalaklon tuga sa pagsaka sa presyo sang gatong. Gintawag man ni Rosales si Marcos bilang isa ka party boy. Bangod madasig ini nga nagakadtukon kasadyahan apang maluya sa pagsulbar sa mga problema nga nagakatabo sa pungsod. Ang bagong aliansang makabayan no nagapamatok nga hindi welcome si BBM dire sa pagkadto sa siyudad sa Bacolod kay tungod nakita nato no nga kung party-party gani dasig siya magkadto dasig aprubahan dasig aksyonan. Ang kabahin sa pagpahayag ni Kilosang Mayo 1 Negros Secretary General Noli Rosales. Sa ibang nga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod Traffic Authority Office sa Conbitaw Chief Police Major Junji Iba nga hindi na pagbaguhon pa ang traffic plan nga ginapatuman sa syudad sa Bacolod subong nga Mascara Festival. Sa ginpahayag ni Liba nga ini kasunod nga wala man sila sa may nakitaan nga problema kag maayo man ang lakat sang trapiko sa Ginri Road nga mga dalan. Suno kay Liba wala man siya sa mga nabaton nga reklamo angot sa rerouting. Dugang pa ni Liba nakahanda naman ang kung nakahanda naman sila para sa patigayunon nga electric mascara nga nagumpisa las 6 ang gabi kag magalawig ini tubtoba las 9 sang gabi. Generally peaceful kag masadya ang unang gabi sa Dalan Lacson bilang panibagong festival site sa Mascara Festival sa syudad sa Bacolod. Sa interbisanksyon Radyo Bacolod kay Police Captain Paul Vincent Pindon, ang hepe sa Police Station 2 kag nagaserbi man nga Festival Site Ground Commander nga nahamtang sa Dalan Lacson, matawhay ang sitwasyon sa lugar sa buligman sang kapulisan kag force multipliers. Dugang pa ni Pindon, 246 ka mga pulis gikan sa PRO 6 kay BCPO. Subong man may 110 ka mga force multipliers ang ginpahamtang sa lugar agud nga mapasiguro ang seguridad sa mga bisita. Sa inisyal, 0 crime incident ang haunang gabi sa festival site kag sa nabilin pa nga 2 ka adlaw tinguan ni Pendon kay ila ihatag ang 100% nga puwersa sa kapulisan para sa kalinong kag katawhay. Sa dugang nga balita lokal, ginatutukan sa gobyerno probinsyal paagi sa Provincial Health Office ang Zero Open Defecation o ZOD. Agud mapahagan-hagan ang kaso sang kolera sa Negros Occidental. Suno kay Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang, ini nga kampanya ginpatigayon man sa bugos nga Western Visayas para mapaayo ang environmental health kag sanitation services. Ang nagapati si Tumimbang nga ang ginapractice nga open defecation sa pila ka mga lugar sa probinsya, isa sa ginatunaan sang
paghigko sa ginakonsumo nga ilimnon nga tubig. Sa record sa PHO, 12 na ang kumpirmado nga kaso sa kolera sa Negros Occidental kag duha ka pasyente ang nagkalamatay. Sa 20 naman ka mga water samples nga ginpaidalom sa laboratory examination, isang nagpositibo sa kolera. May samtang 19 ang positibo man sa bakterya na nagatugan naman sang diarrheal diseases. Sa datos ng Department of Health Central Office, tubtub Agosto 2022, ang Sarangani, Leyte kag Iloilo amo pa lamang ang mga probinsya sa pungsod nga may ZOD status. Patay ang 57 anyos nga amay matapos ginpulihan labo sa magamay sa Hacienda Igpanulong, Barangay Robles, Banwa, Sangla, Castellana, Biyernes ang gabi. Ang biktima ginkilala sa kay Elmer Silverio, samtang ang mga suspect amo sanday Joel Parcon, 62 anyos kag bata sini, nga isa ka nagaedad 17 anyos. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Darrell John Nigos, ang hepe sa La Castellana PNP, naglalisay si Parcon kag utod sa nga biktima nga si Lito Silverio, may angod sa pagdumot sa iya 17 anyos nga bata. Ginaligar nga ginsulong naman ni Elmer ang mag-amay apang siya ang ginlabo nga nagresulta sa iya kamatayon. Sa follow-up operation, nadakpan ang mag-amay kag karon nahunong na sa custodial facility sa La Castellana PNP. Sa katapusan nga balita lokal, ginabulong karon sa San Carlos City ang isa ka mangunguma matapos ginlabo sa Biyernes ang hapon sa sitio Lupao, Barangay Quezon, Syudad sang San Carlos. Ang biktima ginkilala sa kay Giovanni Tabay, 35 anyos, nagapuyo sa uban nga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, ang hepe sang San Carlos PNP, nagalakat ang biktima sanggin palapitan kagin kastigo nanday Naido Romalso, 50 anyos, kag April Boy Romalaso, 20 anyos, lunsay nagapuyo sa uman nga lugar. Dugang panimisahon, si Tabay ang nakaangko naman sa pila sa ulo tugas ang paglabo. Ang mga sospetsado nakapalagyo matapos mahimo ang krimen. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng daso. Ubraw ng daso, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay.
Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 40s lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 40s na kumpos na eskwela. Primary at secondary kang na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanakin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra ko. Tatugan ko palala. Siling ko sa iya, ako bala, kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta mag-apon. Kung itandaan ko mga program nila, mga angkor manda, siling ko pasalamatan tadi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya, kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga drive.
Kag sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita national, nanawagan sa karon ang mga manufacturers ang sardinas sang 3 pesos nga price adjustment. Sila produkto, bangon sa nagasaka man nga presyo sang diesel, pagpigaw sang piso, kag pagmahal sa gina-import nga lata nga ginausar para sudlan sang produkto. Ginpahayag ni Canned Sardines Manufacturers Association of the Philippines Executive Director Francisco Buencamino nga ginaabi-abi sang grupo ang pahayag sang Department of Trade and Industry nga ila na gina-evaluate ang pangabay sa mga damo nga mga manufacturers sang canned goods kag bread products para sa pagpasaka man sang presyo. Suro kay Buencamino, manami ini nga balita tungod madugay naman ang ila panawagan nga price adjustment kag ila pangabay ang para sa mga may suggested retail price nga mga produkto. Nagwa sa findings ng National Bureau of Investigation o NBI nga heart hemorrhage ang natabo sa napatay nga middleman sa Percy Lapid case. Nagwa man sa autopsy report nga wala sang anuman nga sinyales sa external physical injury sa lawas sang napatay nga si June Villamor. Una ginpahayag ni Bureau of Corrections spokesman Gabriel Chaclag nga sa initial nga findings mahimo natural death ang natabo kay Villamor. Kag wala man sa nakita nga foul play. Subong man negatibo ang COVID-19 antigen test result ni Villamor kag wala man sang indikasyon nga nakapalupok ini sang armas. Ginadoso sa karon ni Kabayan Party List Representative Ron Salo ang hagda nga tuyo mapatibong kag mapaayo pa ang midwifery bilang isa ka propesyon sa Pilipinas. Suno kay Salo, ang hagna hindi lamang pabaskugon ang papel sa mga midwife sa healthcare system, kundi pati na sa ikaayo nga lawas sa mga iloy kag lapsag. Dugang pa ni Salo nga timely ang hagna tungod daga celebrar sa karon sang isa ka gatos nga anibersaryo sang midwifery o kon midwifery profession sa pungsod kag ika-48 nga annual convention sang Integrated Midwives Association of the Philippines o kon IMAP. Ang IMAP amo ang pinakadako nga asosasyon sa mga midwife sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Kag inyo ginpamatihan ang kabugasan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Oktubre 22, 2022. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon ang Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.